Actual Reports, second portion. Di kalidad, kag madalong nga mga analisis sa pinakainit na balita sa bilog na probinsya kag nasyon. Actual Reports, second portion. Patas kag balanse na komentaryo sa mga issues kag mga balita nga nagaapekto sa mga pumuluyo sa adlaw-adlaw nga tanan. Actual Reports, second portion. Upod sa veterano kag respetado nga komentarista, Aksyon Fred Salanga. Aksyon Radio. Action Radio Philippine Standard Semla size 39 sa ngalan sang regular nga anchorman Action Fred Salanga ini sa Action Brian Morden talos nga magpangalagad sa inyo sining nga adlaw sang Martes. Yari na kita sa Pebrero 15 na 2022. Aksyon Radio. Ano ba lang dalag ko nga mga balita nasyonal nga dapat naton ni palayag sining pagpangalagad naton mga kaksyon. Si Senador Miguel Zubiri nagapanawagan subong sa Department of Agriculture nga dapat untaton anay ang importasyon sa agricultural kay dungan ini labi na gid nga nagadungan ini mga kaksyon sa pagpangani sang aton sini nga mga utod diri sa pungsod Pilipinas. Radio. Ang ginatumo diri ni Zubiri mga kaksyon ining importation sang kalamay daw tuman ka damo nito no pila ni ka sako ang ginapa-import diri sa pungsod Pilipinas mga kaksyon sining kalamay nga ini ti kita diri sa Negros Occidental sigurado gid nga apektado kita because ang aton pinaka-produkto diri is kalamay. Pagintindi ko gani 70% ng supply sang kalamay diri sa pungsod Pilipinas halin sa Negros Occidental. Radio. Suno pa diri kay Zubiri mga kaksyon, mga duha na kasimana nga nag-disgrasyang presyo sang kalamay naton nga produkto diri sa pungsod Pilipinas. Bangod sa DA kag ang Sugar Regulatory Board sang SRA nga nagpahanugot sining importation. Ang malain pa diri kay Zubiri siya halos tanan do importation na laning aton di. Radio. Una diri ang bugas. Pagkatapos mais na naman. Pagkatapos ang pork products mga kaksyon. Beef naton, manok, pati isda. Portino, pati isda mo pati ang kalamay subong nalabutan na. Radio. Tisuno diri mga kaksyon sa DA kag SRA before nga ining pag-import sang kalamay bangod sa paglaslas ni bagyong Odette ti daway maginapektuhan kalamay di sa pungsod Pilipinas. In fact diri sa Negros Occidental ang apektado to diri sa aton nya saging, jutay nga humayan kag kalabanan sa aton to mga kakahuyan manantuloy kag mga kabalayan. Radio. Ti si Zubiri subong nagaayo sang isa ka hearing mga kaksyon dira sa Senado nga kon pwede makapatawag iya si Senate Committee on Agriculture nga si Senador Cynthia Villar mga kaksyon. Sige lang, kay karon sa action hotline ni try naton nga lambuton ang pila ka mga personalidad diri sa Negros Occidental kanang estado naton diri kon kalamay ang paghahambalan. Radio. Sa mga merkado, subong sigurado ko ang kalamay, ang presyo nagaliwat-liwat gid. No? Forte, no? Do hindi ta na maintindihan ang sitwasyon. Plus, pagid subong nga aga, tumaas pagid ang presyo sang gatong. Radio. Gutom ang kantuan sang Pilipinhon mag-inamo sini, mga kaksyon. Action Radio Philippine Standard Time, last size 42 na sa aton sini nga pagpangalagad. Pagbalik ta dugay-dugay, dungagan ta nga aton sini mga impormasyon. Standby. Radio. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress
stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kaangay sa cellphone kag computer. Gani, iyari tila kumampos lalo nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang nga network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kon magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kon sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dollar Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, Kasi pinagamat-amat pumansaka ang tubig. Actually, ko po Di ba medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga Siwat nga nag-traffic to or nag-traffic dito sa sulod ang Mang continuous rain ang nag-isang ka factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon ng early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas ng panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para maligawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa nila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanungnog nga maghalong sa tanan nga tion. Good day everyone! Ako gali si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong is 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sining nga henerasyon
Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas Pabalik sa aton sa nga pagpangalagan mga ka-aksyon, Action Radio Philippine Standard Time, Lasais 48 na. Aksyon! Radio! Tamyawon tanay mga utod tani nga nagatutok sa aton sa nga pagpangalagad si Rosalia Fajardo. Shout out lang kuno taga Masulog Palomado family. Tanan nagapamati gid subong salamat gina. Sige. Rowena Castillo de la Cruz Araman sang Purok Masagana Barangay 6, Rofi Libran, si Christine Minies Villalobos Araman, si Maylin Suelto Garcinila. Good morning, Action Brian. May lang nga pagpamati sa tanan nga taga Barangay Kamansi, Kabankalan. Ilabi na gid sa mga Garcinia family nga nagapamati gid perme. Sige, si Madam Vanessa Mayo nakatutok man dito sa USA mga ka-aksyon. Aksyon! Radio! Sang naligad nga adlaw, maayo na to ang yuhom-yuhom ni Kwan Presidential Aspirant Bongbong Marcos matapos nga ang Commission on Election First Division mga kaksyon nagpagwa sang ila sini nga resolution ngati ginabasura nila ang petisyon sa pag-disqualify sang kandidatura ni Bongbong Marcos. Aksyon! Radio! In fact, during that time mga kaksyon nga naggwa ang resolution, si Bongbong Marcos ara sa isa ka rally sang ila sini nga pagpangampanya. And gin-inform na siya sang anak niya nga ato man didto tinumayong iya sini nga pangisay-kisay. But sinigid lamang ang mga petitioners mga kaksyon nagpalayag nga maga-file sila sang motion kay sila nagapati mga kaksyon nga wala gid mahatagan sang maid-id kag madalom nga pagtamod sang COMELEC ang ila sini nga mga ginpang-file nga petisyon. Aksyon! Radio! Hindi lang ni isa, hindi lang duha ka mga petitioners mo kundi madamo ni sila. In fact, may second division pa nga ginapaabot, first division lang to ang pagbasura sang disqualification. Ti ang kay Kwan, ang kay Madam Rowena Guanzon nga pagbuto pabor sa disqualification ni Marcos. Why na tuya pulos mo? Why na tuya gin count pa sang mga upod ya nga mga miyembro sang komisyoner da mga kaksyon, ano? So, subong, suno sa mga petitioners, wala pa natapos ang ila sini pagpakig-away sa paghingyo sa COMELEC nga dapat hindi gid pagpadalaganon kag dulaon ang pangalan ni Bongbong Marcos sa listahan agud botohon sang pumuloyo sa May 9, 2022 nga elections. Aksyon! Radio! Di ang tuyo nila ipalabot ini sa mataas pagid. Kung pwede ko na maglabot sa Supreme Court, himuon nila. Masadya ini. Kung ikaw ang isa ka kandidato, sinido hindi man masulhay ang pangampanya mo, do ginaarihis ka man, do ginaarikis ka man niya. Nagahambal ka lang sa tunga, sang imo sini gusto matabo sa pungsod Pilipinas, pero nagahuna-huna kay mo action hands nga, basi dason adlaw bla disqualify nako. Dobo na nga sitwasyon. Aksyon! Radio! Pero tihulaton ta ini. Kadamo sa mga speculations nga 2016 sa nagpapili si Marcos Vice President, daway manihil mo non gani nga mga petisyon nga ini. Subo nga presidente na gid ang ginpadalaganan niya nga ginuwa ang ini nga mga balatian kontra sa iya. Aksyon! Radio! Ay perte mang politika ti normal ina kon gaintra ka sa politika dapat preparahan muna mga kaksyon, no? Ti mga tax evasion ato, may mga paglimbong, may kun ano-ano na lang sa pagkadamo sang petisyon, no? Nagawakal ganing iban nga tani daugon tanala ni sa May 9, damo na abi. Hindi mo na mal madaog sa May 9 kinakataya diri ang aton siring kuan mo ang aton siring gobyerno. Aksyon! Radio! Ang istorya diri sa pag-file kay Marcos, hindi lang kay simple yang hindi kabutante sa Pilipinas, isa ikaw ka alien, inagro do ka ano lang na ano ka do ka simple. Para sa ako do ka simple lang na iya, hindi ka taga dire, nagsampot ka lang di. Ang petitioner iya nagahambal
paglimbong kag hindi pagbayad sang tax, convicted, it involve money, involve sang ginatawag naton nga bayaran mo kag responsibilidad mo nga bayaran sa gobyerno. Kumbaga ti dira pa lang mapukaw ang aton sining tagipusoon kag huna-huna nga kinahanglan mangita kita sang isa ka leader nga nagabayad man sa gusto nga tax kag hatag sang nagakaigo yang pagbulig kag mangin leader gid yang mayan-ayan sa gobyerno. Aksyon! Radio! Convicted mo, tidira pa lang daan daw mang duha-duha ka na. Anyways, ang butante gyapon magahusgar sini, tubtob nga ara ang ngalan ni Bongbong Marcos dira sa baluta mga kaaksyon. Aksyon! Radio! Lasay 54 magabalik kita dugay-dugay sa aton sini nga pagpangalagan. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para maging organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mang pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sang pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Daughter Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kaya kasi pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga Pagsuwat nga ng traffic to or ng traffic dito sa sulod, ang Mang continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka ng sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapos kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha, dapat butangan sang tape ang saksakan sa mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask,
face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, sa cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Good day everyone! Ako balik si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong is 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga. Good morning kay Elizabeth Casuyon. Salamat gid. Erwin Noy Gonzales, naga-monitor man sa Maaw. Si Felipe na Piesa Jr. sa Barangay Sampinit, Bago City. Salamat gid. Sige. Si Allen Louis Himotia Araman, naga-monitor sa Linawon, Kawayan. Si Gary Orokay Araman sa Napaturan. Wow, salamat. May buntag jud diha. Salamat jud, ano? Jinky Dayalagdon, good morning man. Kag si Madam Elizabeth Gamala. Salamat gid, ano? Si Mikay Kapitle Araman. And karunantang iban sa aton sini nga pagpangalagad mga kaaksyon. Aksyon! Radio! Puwerte ang survey subong mga kaaksyon, no, sa senatorial na naman nga Race Action Hands. Puwerte si Idol Rafi Tulfo nagapanguna sa survey, no? Kabay amo ni ang nag-impon nga bag-o nga pangalan nga nagapapili subong diri sa pungsod Pilipinas. Bago nga pangalan nga nagapapili pero sikat na. Aksyon! Radio! Imagine mo ang score voting for Tulfo. 66.1% mga kaksyon, no? Nagapangadwa diri ini mga kilala na ng mga tao nagbalik-balik na malangani sa Senado da kay Tano Alan Peter nan may 58.2%. Ang ikatatlo diri si Madam Loren Ligarda. Dugay na niya. Si ikapat diri si Cheese Escudero. Mark Villar. Bag-o ini nagpapili, senador. Pero kilala na ni nga ngalan. Bata ni Cynthia Villar kag ni Juan Villar man to. Aksyon! Radio! Si Mig Zubire, mga madugay na ni sila, no? Gatchalian. Wen Gatchalian. Ara sa ika 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Pang-pito. Ang pangwalo, puwerteng ratsada ni former Vice President Jojo Binay. Si Jingoy Estrada, may mga kaso pa ini. Aksyon! Radio! Jackson Elray, magabal ko may mga kaso na kayo home show. Si Sir Joel Villanueva, ini mga second term, no? Risa Hontiveros, at dugay na gini sila. Ang bag-uman nga ngalan nga nagpapili subong, ano nakapapili na ni before wala nagdaog, no? Hindi lang ko kadumdong. Ang ay idolo man sa tanan si Katman actor Robin Padilla, ara sa ika-11. Kag ang ika-12 makaksyon, JV Ejercito, gulang naman ni. Aksyon! Radio! Yang bag-o nga mga ngalan nga makit-anta diri nga ara na sa top 12 sining senatorial candidates naton subong Robin Padilla, si Mark Villar, kag si Rafi Tulfo. Ako, si Rafi Tulfo, kabay pa, no? Kung makapungko, gid man siya, dako, gid man siya sa mga surveys, why na siya nagapabilin sa top 1, no? Kabay pa nila gid magliwat ang attitude yang ati, inabalang gapang hatag, tapos inang program na sa gyapon, kung pwede, ganit senador na do, kalang-alang na na. Kag kabay pa, hindi gid siya maupod action hands, no? Sa mga makalam, nga mga daan, nga mga senador na. Radio! Nga mahambal kita makalam. Ting iban di gani kaaginan ni priso sa korupsyon. Sanday Bong Revilla. Simple. Ito yung nagbudots lang gani. Nagdaog mo, no? Nagbudots lang. Aksyon! Radio! Hambal gani isang iban nga mga may ideya dira. Hambal nila. Dapat ang mga botante mangin practical ka, mangin wise ka mo. Na?
Hindi ka mo magbuto action hands, nga dalon lang ka mo sa matamis nga yuhom, kag saot-sautan, kag kanta-kantahan sa mga kandidato. Dapat butuhon nyo ang kandidato mga kaksyon nga may ara sang dako nga tinutuyo nga mabuligan ang aton nga nasyon. Aksyon! Aksyon! Radio! Radio! Amo lang na iya ka simple iya mga kaksyon sa aton sining pagpangalagad. Amo lang na. Kay kung madala ka mo sang sagi kayo home sang kandidato, ay kadelikado na. Saot-saot, kanta-kanta, kung ano pa dira mga kaksyon ay susko puriyagaba ano matabo sa nasyon tapilakad daw. Aksyon! Aksyon! Radio! Radio! Sige, dugangan tanay karon sa action hotline mga kaksyon sa aton sining pagpangalagad medyo lapaw ng aton sining oras maing aga lang kay Barky Tribe. Salamat Sir Bry, Kimpo, Yolo Gustilio, Yolo the family. Si Georgia Gargasira naga-monitor man. Sakto gid Sir Bry dapat may pag-on nga prinsipyo. Naan prinsipyo sa isa ka kandidato. Sige, standby sa masunod nga pagpangalagad ni Action Boy Duran ka aksyon na Durel Kabato mga kaksyon. Is Action Brian Morden sa ngalan ni Action Fred Salanga. Mga kaksyon sa diin kaman sa Pinas. Labuton ka sa amon balita ng serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon! Radio!